nga COVID-19 kundi pati man sa mga gina-experience naton nga mga kalamidad and disasters no diri sa Pilipinas. Mayara na naman kita sang gina-experience baw sunod-sunod ang bagyo mga kaalagad maliban sa COVID-19 no. Isa sa mga nakita naton nga kabudlayan sa sini nga mga tinion ang sunod-sunod asud-asud nga mga pag-abot sang bagyo kag balaan man naton nga pagkatapos ni Kinta nga nagpanalasa dito sa Pilipinas sa mga nasambit nga lugar kag syempre sa mga balita man nga gikan sa iba naton nga mga Caritas Social Action Center dito sa Catanduanes. Mayara kita sang gina-experience nga malain na naman nga panahon tugas sang bagyong si Ulysses kagyari mga kaalagad ang pinakaulihing weather update sa DOST Pag-asa na tuhoy sa sining tropical storm Ulysses. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Base sa datos ng DOST Pag-asa mga kaalagad, naging pagwa kagainas sang alas 11 subong nga adlaw natuhoy sa tropical storm Ulysses o kon mayara sang international name nga VAMCO. Si Ulysses ang nagbaskog pagid samtang nagahulag ini northwestward over the Philippine Sea. Ang mga hazards nga dala ni Ulysses sa mga kadutaan sang Pilipinas, una na diri ang mabaskog nga hangin kag sunod sa DOST Pag-asa madugangan ang pila ka mga lugar sa Calabarzon nga gapaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 sa madason nga bulletin. Igapataas man sa tropical cyclone wind signal number 2 ang pila ka mga areas sa Bicol region subong hapon. Base man sa intensity forecast ng DOST Pag-asa magalabot lamang tubtob tropical cyclone wind signal number 3 ining si bagyo nga Ulysses. Magadala man ini sang mabaskog nga mga pag-ulan mga kaalagad subong adlaw ang tail end sang cold front nga magadalas sang light to moderate kag kung kaisa mga mabaskog nga ulan sa Cagayan kaupod na dira ang Babuyan Islands, Isabela, kag Apayao samtang light to moderate kag subong man may mga tiyempo sang mabaskog nga ulan tugan ni Ulysses ang maeksperiensyahan sang mga lugar kaparehas sang Aurora, Quezon, Bicol region, Eastern kag Central Visayas, Caraga, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi. May ara man sa mabatsagan nga moderate to heavy rains kag may ara man sang association sang rain bands ni Ulysses ang makaapekto sa pila ka lugar sang Bicol region kag portion sang Eastern Visayas buwas nga adlaw. Posible man nga mayara sang pagbaha kaupod na ang flash flood, rain-induced landslide kag subong man sediment-laden stream flows o kon lahara ang pwedeng ma-experiensyahan tugas sang mabaskog kag madugay nga mga pag-ulan dito sa mga areas kung sa diin mayara sang mataas o kung may very highly susceptible sa mga hazards kung sa diin amo na ang forecast sang Pag-asa Regional Services Division. Posible man nga makahatag ng sambit nga ahensya sang mga regional advisory kag anuhan ginang aton nga mga kaalagad nga magbantay sang pinakaulihing updates gikan sa DOST Pag-asa. Mayara man nga dala nga storm surge sa madason nga 48 oras pwede maka-experience sang moderate to high risk storm surge nga mayara sang 1 o kung tubtob 2 ka metro over the coastal areas sang Calabarzon, Aurora, Camarines Provinces, Catanduanes, Albay, Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Bataan, Romblon kag Marinduque. Kag syempre ang western coastal areas sang Masbate kaupod na ang Burias Islands kag ang northern coastal areas sang Occidental and Oriental Mindoro kaupod na dira ang Lubang Islands. Sa track ni Ulysses mga kaalagad, base sa iya sining forecast track, magahulag ini northwestward subong adlaw, kag westward naman buwas nga adlaw.
Ang sentro sini ang posible nga makadalas ang landfall o kung maka-landfall sa Catanduanes kag Camarines Norte buwas sa hapon o kung buwas sa gabi. Sa intensity track ni Ulysses, posible ini nga maging severe tropical storm subong gabi kung diin may dala ini nga hangin nga magalabot sa 130 to 155 km per hour. Ang lokasyon ni Bagyo nga Ulysses mga kalagad nakita na alas 10 kagainas ang agang sentro sini ginabulubanta base sa mga available data yara sa 475 km east sang Virac, Catanduanes. Mayara ini sang maximum sustained winds nga 75 km per hour near the center kag pagbugso kon gastanes nga nagalabot sa 90 km per hour. Nagahulag ini northwestward 15 km per hour. Ang mga lugar nga yara sa tropical cyclone wind signal number 1 o kung maka-eksperyensya sang 30 tubtub sa 60 km kada oras nga hangin nga gina-ekspektar sa sulod sang 36 oras. Amo ang Luzon, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, ang eastern portion sang Masbate, subong man ang Ticao and Burias Islands, ang southern portion sang Quezon, kag subong man ang sa Visayas may haraman sang tropical cyclone wind signal number 1 sa northern Samar, ang northern portion sang Samar, kauputa dira ang Santo Niño, Almagro, Tagapulan, Tarangan, Calbayog City, Santa Margarita, Gandara, Pagsanghan, San Jose de Buan, Matuginaw, kagang northern portion sang eastern Samar, ang Maslog, Dolores, Oras, San Policarpio, Arteche, kag Hipadpad. Ang madason nga public weather bulletin sang Pag-asa ay ga-issue karon sa hapon alas 5 sang hapon. Bantayan nina ang mga kalagad kamo tong pinakaulihi nga balita na tuhoy sa bagyo nga si Ulysses. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Diri sa aton. Sa karon 84 o kon 8.95% na lamang ang active cases. Kagahapon naka-record sang 13 ka mga recovered cases. Kag sa kabugusan 809 na ang nagmayad o nag-ayo sa COVID-19 o kon 86.16% inisang kabugusan nga kaso. Wala man sang nadugang sa mga ginbawian sang kabuhi, nagpabilin sa 41 o kon 4.90% ang napatay bangod sa COVID-19 sa Capi. Sa kabugusan, nagdangat na sa 939 ang nakumpirmar nga nagka-COVID-19 diri sa aton. Sa kategorya sang mga nagka-COVID-19, naglabot na sa 232 ang suspected cases nga nagpositibo sa COVID-19, samtang 141 naman ang nagpositibo sa mga locally stranded individuals sukon LSI. 44 ang nagikan sa mga returning overseas Filipino, 127 ang nagikan sa mga high-risk contacts, 95 naman ang nagikan sa iban nga mga kaso kaparehasang authorized person outside of residence, kag aton nga mga local cases. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, kagahapon mayara sang na-record nga 145 nga dugang nga kaso sang COVID-19. Mayara pa sang 2,979 ka mga aktibo nga kaso sa bilog nga Panay Island. Nagalapot sa 17,864 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19. 39 ang nagikan sa mga individual nga napatay bangod sa COVID-19 kagahapon. Kag sa karon naglabot na sa 448
ang total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa mga bagong kumpirmado sang COVID-19 nga naglabot na sa 7,661 ang total death toll sang